makayuhom sang maayo tungod sa bag-o nga postiso. Amo naman ina ang title sa atong bag-o nga sulat. Gani, pongko plus na pamati kay sugudan ta. Ako si Linda Madam sang Ahoy, Iloilo. Bali, pigado lang gid kami katama, madam. Kag wala-wala gid kami kay mangingisda man lang ang akon bana. Kag 5 pa ang akon kabataan. Ang problema ko, madam, kay bingaw ang atubangan sang akon ngipon. Ubos gid tanan, madam, kag wala ako inugpatakod postiso. Napatay ang lola ni Banahon, madam, sang Webis lang. Kag ari kami di subong sa Ila Barrio. Sa kwarto kami ni Lola sang hinali lang may nakita ako sa kahon nga postiso. Ay, di puga. Ari na naman kita. Wala ba na tunga-tunga? Muna to? What? Napatay ang lola ni Banahon, madam, sang Webis lang. Kag ari kami di subong sa Ila Barrio. Sa kwarto kami ni Lola sang hinali lang may nakita ako sa kahon nga postiso. Kag gintakos ko. Kag gintakos ko ini kag hindi, madam. Sibo-sibo gid sa ako na lingag mo. Sibo-sibo gid sa ako na lingag-ngag. Mamangkot lang ko tani, madam. Hindi ayhan malain kung subliuman ko ang postiso ni Lola. Ang pamangkot ni Chay Linda. Pamangkot ni Chay Linda. Mangkot lang ko tani, madam. Hindi ayhan malain kung sublion ko ang postiso ni Lola. Ni Banahon nga isa pa lang kaadlaw na hamyang. Thanks, madam. Ang sabat saya mo niyo, ang sabat day. Pati postiso kaligban ko pa. Kamu bilay guys sa linti ya. Ang unang-unang reply. Kamu bilay guys, linti ya. Ay, kaduang reply amo ni. Dahil na pangitaon ko eh. Amo to di ka ginabasa-basa ko. Kadaw ka nami isang yang ano mo ni. Dahil lang ged. Mo ni. Ang reply. Kadto sa lungon niya. Hutik nga imo na lang. Amo lang ina ang ipanubli niya sa imo. Muna ko na makadto ko na sa tupad sang lungon, kag magutik sa lula nga, amo na lang ipanubli sa akon. Mayo na, kay kada na akon yuhom, makita nilang imong ngipon. Kontido ka mayo man, to ka alert man, may hatag lang, para kada yuhom, makita ang ngipon ni Lula. Okay? Susunod naman, sunod na mga istorya. Halong gitanan. You're my heart, you're my soul. I keep it trying.